Sa inyo wala untat nga pagsuporta, makasaling kamo nga amon padayunon ang pagdulong sang serbisyo publiko na may puso. Nagapalandulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi. Masami ginauhaw. Si may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Eric Ledis, mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali gasang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra. Permilang butod ako dyan. Nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man. Nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon dyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi. Kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi, masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayo ng ako niya allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami isang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka para healthy ang tiyan. Mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin. Kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang aton kabataan. I-Memory Advanced na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Iyari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Gadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katul-katul, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon man no. Silang sa migo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no. Akon gintilawan, abaw, gatok turaok gid ang akon man. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid
sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men para sa matino nga dugo. DTX 500 para sa healthy nga tay. DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatino sa imo atay. Basta tino nga atay, happy kanunay. DTX 500 masaligan, epektibo. DTX 500. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM, Iloilo, alas 6:10 na sang aga. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan, K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Pilipinas, maayong aga! Welcome na sa Sunday Morning Newscast. Hunyo 22 tuwig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa mga FM dial. Makita siya mabatian, makita worldwide, pinagi sa aton official Facebook page. Ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyong mga tagbalita. Ako ang inyong alagad. Iniisi ka K5, Kim Montaño Caluyo. Kag ako naman si ka K5, Aaron Refollo. Sa headlines, ang iradulong sa inyo sang kaalawan sang D3 Bio, nahimo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagabalik-balik ang hilanat ubo kag sip-on, magtumar na sang D3 Bio sang klinika o kung sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy. Sa iluhan na nato ng aton siring mga headlines. Una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Sa aton top story of the day, PBBM, luyag madumduman sa mga Pilipino bilang presidente. Kung luyag dumdumon sa mga Pilipino bilang presidente nga nagdala sang mapuslanon nga pagbago sa Pilipinas. Balitang lokal. Sa aton balita lokal, sospek sa pagpatay sa 18 anyos nga dalaga sa Banwasang Tubungan, ginako nga nagamit sang illegal nga droga antes nga ginhimo ang krimen. Bagong regional director sang PRO6, formal na nga nagpungko sa pwesto. Balitang regional. Kag sa aton balita regional, 75 ka mga kandidato sa Negros Occidental napaslawan nga mag-file sang ila sose. Sa aton naman headlines sa Balita Nasional. Balitang Nasional. Balitang Nasional.
National Ombudsman, inumpisahan na ang preliminary investigation sa ginapayag misuse sang confidential funds ni Vice President Sara Duterte. Non-contact apprehension, makabuhin sa korupsyon sunod kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Balita International. Sa balita sa luwasang pungsod, Iran, hindi makigdialogo angot sa panibagong nuclear talks tubtob ginaulan sang pag-atake sang Israel. Balitang negosyo. Para sa balitang negosyo, big time fuel hike ginalauman sa masunod nga semana. Balitang sports. Sa aton balita sa patagsang irampang, Alex Yala nakahanda na para sa Wimbledon tournament. Balitang entertainment. Sa balitang entertainment, Maxine Magalona ginkumpirma ang ila relasyon ni Geoff Gonzalez. Sa ato naman, Balita Extra Special. Balita Extra Special. Sa aton Balitang Extra Special, isa ka bar sa China nga ginatawag bilang Beer Exchange Bar. Daw kasubong sang stock exchange ang operasyon nga nagabaylo-baylo ang presyo sang beer. Depende sa demand. Ang ini nga mga headlines ang ginadulong sa inyo sang kaluan, sang Power Trio sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Amil Itangoy, nga amo ang Mighty C, DTX 500, and of course D3 Bio. Mabakal man ini sa mga malapit nga butika sa inyong lugar. Sa iluhan na naton ang detalye sang aton balita, una kita sa aton top story of the day. Top story of the day. Sa atong top story of the day, luyag ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga madumduman siya sa mga Pilipino bilang lider nga nagdala sang mapuslanon nga pagbago sa pungsod Pilipinas kung ini ang magbuya na sa pwesto. Sa interview sa Presidente nga gin-upload sa iya podcast, ginpayag siniya kinanglan niya nga maghimo sang mapuslanon nga pagbago para sa kaayuhan sang Pilipinas. Dugang pa niya sa tanan nga posisyon kag pwesto nga iya ginuyatan, pagbag-ogid ang iya nangin giya. Nahibaluan, ngayara na sa karon sa ikatatlo nga tuig sa iya 6-year term, ang presidente kag natalana nga magpalayag sang iya ikaapat nga State of the Nation Address o Konsona sa Hulyo 28 tuig 2025. Si Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. What is the one thing you absolutely want to be remembered for? We made a change for the better. This has been my guide in all the positions I've taken. The worst thing that can happen is umupo ka doon sa position mo, na magsilbi ka, umalis ka, walang pinagbago. So I absolutely insist that in 2028, when I leave this office, there are significant and tangible changes for the better in the life of each Filipino. Alin sa aton top story of the day, sa iluhan naman naton ang aton nagapanguna nga balita lokal. Balitang lokal. Sa aton local news, ginako ni Aljon Halbuna, 33 anyos nga sospek sa pagpatay sa 18 anyos nga si Candy Tabanda nga nakagamit ini isang illegal nga droga antes ginhimo ang krimen. Sa interview kay Police Captain Alberto Manggilimutan, hepe sang Tubungan Municipal Police Station, ginpayag sa ring nga ini ang ginako sang sospek sang tion nga ginpaidalom sa medical examination kag drug testing. Dugang pa niya ginkuhaan man sang DNA sample ang sospek agud makumpirma
gisamar kung ini mismo ang nag-abuso sexual sa biktima matapos makitaan ini sang pila sa kinatawo kag alatrasan. Kung madumduman na sa puwanagid lamang sa iya mismo iloy si Candy nga wala na sang kabuhi sa iya kwarto nga wala na sang pang-idalom nga panapton kag ginasubayan na. Base naman sa panaysayon sang sospek las 2 ang kaagahon Hunyo 17 siniya nga ginsulod ang kwarto sang biktima sa tuyo gid lamang nga magpangibot. Kag pasado las 3 na sang nagbuha, sariin gin panginwala sini ang alegasyon sang pagpanghimulos. Mangsulod sang balay, kag mangubas ang idalom nga panapton sa nga kababainhan. Ang masabi nga ginahimo ni Aljon Halbuna, 33 anyos, sospek sa pagpatay kay Candy Tabanda. Sandig sa pahayag ni Police Lieutenant Neil Gonyabo, ang Deputy Chief of Police ng Tubungan Municipal Police Station. Sa interview kay Gonyabo, kinpayag nga ini sandig sa background sa suspect. Rason man ini ang nanakip sa person of interest ng kapulisan. Naibaluan nga personal nga ginako sa 33 anyos nga suspect nga ini ang nagpatay kay Candy Tabanda. Apang ginpanginawala naman sini nga ini ang iya ginhimuslan sa baylo. Luyag lang niya kibuto ng biktima. Sa karon yara sa Tubungan Municipal Police Station ang suspect kag magapakatubang sang kaso nga rape with homicide. Sa dugang balita lokal, nagpangayos ang pasensya sa pamilya ni Candy Tabanda ang suspect nga si Aljon Halbuna, 33 anyos sa iya ginhimo nga krimen. Sa interview kay Halbuna, wala man ini sang tuyo nga himuslano kon patyo ng biktima kag luyag lang sila kuntani nga kibuton si Candy. Nahibalongan nga sa among ation yara sa impluwensya sang makahulubog nga ilimnon kag illegal nga droga si Halbuna. Suro pa sa iya kun diin man ini dalon sang otoridad matapos ang iya ginhimo nga krimen. Handa man ini nga magsunod. Kung madumduman, personal nga ginako amo man nga ginsaysay sang sospek ang pagpatay sa 18 anyos nga dalaga. Ginkumpirma sa Iloilo City Health Office nga nakarecover na ang 5 ka mga pasyente nga nagpositibo sa monkeypox o kon mpox sa syudad. Suno kay Dr. Roland Fortuna, Assistant Health Officer sa ICHO. Ginapahayag sini nga as of June 20, 8 na ang nagpositibo sa mpox kag 5 naman ang suspected cases. Ginapahayag pa sa natungdan niya ang mga aktibo nga kaso sa mpox ang na-isolate na kag ginabulong. Para yon sa gihapon niya ginapahanumdum sa nasabit nga taratapan sa publiko nga sundon ang health protocol sa kanya malikawan nga matapikan sang amo nga balatian. Samtang formal na nga nagpungko bilang bag-o nga Regional Director sang Police Regional Office kon PRO6. Si Police Brigadier General Josefino Ligan, talos kay Police Brigadier General Jack Wangki. Ginpatigayon ang change of command sang Police Regional Office o kon PRO6 aga sang Sabado, Hunyo 20, 2025. Nahibaluan niya si Wangki ang mangin Regional Director sang PRO Calabarzon o kon Region 4A. May bago na nga commander ang Philippine Coast Guard o konang PCG District Western Visayas. Ining kasunod sa formal nga pagpungko ni Commodore Christopher D.P. Auro. Talos kay Commodore Phillips E. Soria, anay commander sa Tratapan. Si Commodore Auro ang mainit nga ginsugata sa mga opisyales kag personnel sang HCGDWV sa ilang headquarters sa Zone 2 Barrio Obrero, Iloilo City hadlaw sang Hunyo 20, 2025. Kasunod ang pag-abot sa bago nga District Commander, gadayon ini nga nagpatigayon sa command briefing kag ginistoryahan ang angot sa search and rescue exercises o konang SAREX kag ang 42nd founding anniversary sang CGDW o kon CGDWV. Samtang ginmando ni Land Transportation Office sa LTO Region 6 Director Attorney Gaudioso Hidaspon II sa Regional Law Enforcement Section sang Talatapan nga pabaskugon kag istriktohon ang pagpatuman sang No Plate, No Travel Policy. Dugang pa pasang karon ang kampanya kag pag-regulate sang insakto nga pagtakod sang plaka. Sandig sa memorandum gikan sa LTO Central Office, ginmanduan ang tanan nga regional offices sa pagkampanya sa pag-comply sa nasambit nga pulisa nga nasaad sa Section 18 sang Republic Act No. 4136 o
o kon kilala bilang Land Transportation and Traffic Code. Nahibaluan niya isa man nini sa standing order ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kag sang Department of Transportation o kon DOTR agud mapasiguro ang disiplina kag pagpaayo sang transportation safety sa pungsod Pilipinas. Ginpahanumdum naman sang ahensya sa publiko nga mag-comply sa pagparehistro sang salakyan agud malikawan ang penalidad. Nakasumiter na sang iya sabat sa SOCOS order ang pulis nga nagmaneho sa ambulansya sa Police Regional Office 6 nga nakabunggo sa 18 anyos nga pharmacy student samtang nagatabok ini sa pedestrian lane sa barangay Dongon B, Haro, Iloilo City sang Hunyo 4. Kung madumduman, ginbawian sa kabuhi samtang ginabulong sa ospital ang estudyante nga isa kasimana matapos ang aksidente. Sa sabat sini, ginpanginwala niya nga may nangin kapabayaan siya nga nagresulta sa pagkabunggo sa biktima. Sa sworn statement sang pulis, ginpayag sila nga nagahinay-hinay ini sa pagmaneho sang lapit na lang sa pedestrian lane. Dugang pa, gindulong pa sinikag sang iya kaoptanan sa ospital ang estudyante para sa emergency treatment kag nakaamot sang 300,000 pesos para sa medical expenses sang biktima. Sa piyak nga bahin, nasunog ang isa ka motorsiklo matapos nakabunggo sa isa pa ka motor sa barangay Bahi, San Julian, Kalinog, Iloilo. Kahapon nga daw, Hunyo 21. Suno kay Police Major Miles Giron, ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station. Ang driver sang Honda Click, amo si alias John, 18 anyos. Ang kasang pakaisa sini nga lalaki, legal ang edad. Samtang ang driver naman sang Badja, amo si alias John, 18 anyos. Ang kasang magulang sini nga si alias Joseph Viente anyos. Base sa investigasyon, nagasugataay ang duha kag naglapaw ang motorsiklo nga Badja sa linya sang Honda Click rason sang aksidente. Samtang naula naman ang gasolina sang Badja nga motor, rason nga nasunog ini. Nakaangkon sang gasgas na wala nga kamot ang driver sang Badja kag nabali naman ang tuong nga tiil sang angkas niya. Samtang minor naman nga kapilasan ang naangkon sa masakay sang Honda Click. Kinahulat pa sang pulis sa magrekanan sang duha ka kampo nga magsugilanon para sa ila desisyon kung may magapasakaay sang kaso o kung makig-arreglo. Wala sang pangduwa-duwa nga ginsulong ni alias BJ 28 anyos ang ginapahayag na link sa ex-girlfriend sini nga si alias Joel 27 anyos sa barangay Flores City proper, Iloilo City pasado alas 5 sang kaagahon Hunyo 21. Si alias BJ ang residente sa barangay North Baluarte, Molo. Samtang si alias Joel naman ang nagatiner sa barangay General Luna, Barotacvio. Sandig sa pagpangusisa sa K5 News Team. Samtang nagainom si Joel, ginsulong ini ni BJ nga may dalang patalom. Nagpaisay pa mga initubtob nagbunanay. Pilas sa ulo ang naangko ni Joel. Samtang sa nawala nga butkon kagtuo nga paa naman ang pilas kinaangko ni BJ. Dugang pa, ginapatihan ni BJ nga may relasyon ang yaanay nobya nga si Rachel kay Joel apang ginapanginiwala naman ini ni Joel. Posible nga wala naka-move on si BJ. Tungod isa kasimana pa lang sa nagbulagay sila ni Rachel. Na-recover naman ang mga patalom sa lugar sa diin natubuan na sabit kay insidente kag sa karon. Padayon pa nga ginabulong sa ospital ng tuwa kag ginrefer sa barangay ang reklamo. Sa dugang balita lokal, nagapadayon ang search and rescue operation sa 16 anyos nga nalumo sa barangay Dongsol, Pototan pasado las 1 aga Hunyo 21. Suro kay Police Lieutenant Adrian Baligod, Public Information Officer sang Pototan Municipal Police Station, nagapadayon sa gihapon ng pagpangita sa biktima nga si alias Philip nga nagasoprer sang deperensya sa paminsaron. Naglabot na sa pila ka oras ang pagpangita sa biktima ini matapos nga ginreport sang witness nga nakita sini ang nagalabaw nga kamot sang biktima sa suba. Nagapanawagan naman ang natungdan sa makakita sa biktima nga galayon mag-report sa otoridad agod nga marespondihan. Arestado ang tricycle driver sa kasang drug by bus operation sa barangay Tabok, Suba, Haro. Alas 5:20 sa ngapon Hunyo 20. Ang subject mo si alias Bompi, 48 anyos kag residente sa barangay Cuartero, Haro. Suna kay Police Major Eduardo Sacon Jr. ang hepe sa Police Station 9. Nabakla ng subject sa isa ka plastic association suspected sabu. Gamit ng 1,500 pesos nga by bus money. Na-recover siya pag hinakop ang 4 ka mga gramos ng illegal nga droga.
nga o kon may market value siyang 27,200 pesos. Aminado naman ang subject nga nagagamit ini siyang droga antes pa magbiyahe apang ginapaginwala City ang pagbaligya. Nabatian naton ang aton siring nga mga balita lokal. Sa ilohan naman naton sa karon ang aton siring nagapanguna ang aton nga balita regional. Balitang Regional. Sa aton balita regional, 75 kon 75 ka mga kandidato sa Negros Occidental napaslawan nga mag-file sang ila sose. Ka K5 Abigail Fuentes ang K5 News FM Bacolod sa report. Kapin sa 75 ka mga kandidato sa midterm elections sa Negros Occidental ang wala nakafile sa ilang statement of contributions and expenditures sa konsose. Base sa data gikan sa Commission on Elections, 703 sa 778 ka kandidato ang nakafile sa ilang sose antes pa ang Hunyo 11 nga deadline. Sa nasabit nga numero, nahibaluan nga ang syudad sa Kabankalan ang may pinakamataas nga nagfile sang sose. Samtang ang Bacolod City naman ang may pinakamataas nga kadamuon sang kandidato nga wala nakafile sang sose. Sa diin 28 lamang sa 37 ka kandidato ang nakafile. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ini si K5 Abigail Grace Fuentes para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Negros Island Region. K5 News FM. Ang aton siri balita lokal kag regional ang ginadulong sa inyo sang kaalawan sang DTX Beauty Soap. Para sa mahamis nga kutis, kung mahamis nga kutis kag mahamot ang panit mga ka-K5. Magamit ka mo sang DTX Beauty Soap. Mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Militang Uy kag sa mga malapit nga butika sa inyo lugar. Sa ilohan na nato ang aton siri nga balita nasyonal. Balitang National. Balitang National. Sa aton balita national, ginumpisahan na sang Office of the Ombudsman ang preliminary investigation sa ginapayag sala nga paggamit sang confidential fund sang Office of the Vice President kag Department of Education sa idalom ni Vice President Sara Duterte. Nag-ugat ang investigasyon sang Ombudsman sa ginsumiter nga committee report sang House Committee on Good Government and Public Accountability nga ginapangunahan ni Representative Joel Chua sa opisina sang Ombudsman. Magluwas ka sa Vice Presidente, kalakip sa mga ginhingadlan nga respondent sa reklamo kag ginmanduan nga magsumiter sang ila counter affidavit among 5 ka opisyal sang DepEd nga Sunday Special Disbursing Officers Eduardo Fajarda, amo man si Gina Acosta, Assistant Secretary Sunshine Chari Fajarda, Director for Strategic Management Office, retired Major General Nolasco Mempin, Undersecretary for Administration kag Annalyn Sevilla, Undersecretary for Finance Service. Ginmanduan naman nga mag-submit sang counter affidavit ang 4 ka opisyal sang Office of the Vice President, kalakip ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte nga si Undersecretary Attorney Zuleika Lopez, Assistant Secretary and Assistant Chief of Staff nga si Lemuel Orteño, kag Lieutenant Colonel Dennis Nolasco kag Colonel Raymond Dante Lachia sang Vice Presidential Security and Protection Group. Sa ikaduhang kay gayunan, hindi liwat magtambong si Vice President Sara Duterte sa State of the Nation Address o konsona ni President Ferdinand Marcos Jr. sa palaabuton sa Hulyo 28. Suno kay House Secretary General Reginald Velasco. Nasa din sa sulat, gikan sa Office of the Vice President kasabat sa ginpadala nila nga formal nga imbitasyon para sa SONA. Suno kay Velasco, wala sang rason nga ginhatag ang OVP kung nga hindi magtambong si VP Sara sa ika-4 nga SONA ni PBBM. Sa piyak sini, ginpato de Velasco nga magapain sa gyapon ng Kamara sang pulong kuwan kag holding area para kay VP Sara kag sa iya staff pananglitan nga magpag-o ang iyang pinsar. Sa dugang balita nasyonal,
Nagpahayag sang suporta si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa No Contact Apprehension Policy o kon NCAP nga ginapatuman sang Metropolitan Manila Development Authority o kon MMDA. Ginpahayag ni Presidente Marcos nga maayo ang katuyuan sang NCAP bangod madisiplina ang mga pasaway nga motorista nga wala nagasunod sa mga polisiya sa dalanon kag mabuhinan man ang korupsyon. Balis ka dinhi sa pananaw sang pila ka motorista nga mangin galatasan gid lamang sa mga pulis kag traffic enforcer ang NCAP. Ginatagan pagtamod sang presidente nga kuon man o kun hindi may naipit nga kwarta sa lisensya agud hindi matikitan ang violator. Ngari mas maayo ang NCAP bangod ang pagdakop sa violator ang igabase sa nakuha sang CCTV. Patag pa ni PBBM nga kun magbayad sang multa hindi tawo ang magabaton sa baylo magadiretso mismo sa ilang system. Ginpasangkad pa sang Philippine Health Insurance Corporation o kanang PhilHealth ang ilang benefit package para sa mga kidney transplant patients. Sunod sa PhilHealth, nagalabot na karon sa tub-tub 2.1 million pesos ang benefit package sa kidney transplant. Halin sa 600,000 lamang. Magluwas pa diri. Ginpasangkad man ang suporta para sa dialysis kag maintenance care sa mga pasyente. Kinanonsuman sa mga opisyal sang PhilHealth ang nationwide implementation sang enhanced benefit package para sa adult kag pediatric post-kidney transplant patients. Halin naman sa Balita National, sa iluhan nato ng aton sa nagapanguna nga Balita International. Balita International. Sa aton balitang international, nagpanindugan ng Iran nga hindi ini makigdialogo angot sa panibag-o nga nuclear talks subtob ginaulan sang pag-atake ang ila pungsod. Ginahimo sang Iran ang pahayag matapos magpaandam ang Israeli Defense Minister sa mas madugay nga inaway sa Islamic Republic. Ginpahayag man sang Iranian officials nga handa sila nga ikonsiderar ang pagpatigayon sang diplomasya sa tion lamang nga mauntat ang agresyon sang Israel. Ginpamilit man sang Iran nga mataway ang ilang nuclear program kag ang mga pag-atake lamang sang Israel ang nagalapas sa international law. Nagakabalaka ang United Nations Atomic Watchdog nga International Atomic Energy Agency nga makatugas ang dako nga epekto kung iguon ang missile sa Israel ang nuclear facilities ang Iran. Ginapahayag ni IAEA Director Rafael Grossi nga magaluntad ang paghuwa sa radioactivity kung maigo ang pusher nga amo o kung nga himo sang Russia kag makitaan sa Gulf Coast. Nagapanawagan ini sa ginhiwat kay UN Secretary Council meeting nga dapat maghunag na sila agon mapunggan ang anuman nga pag-atake. Nahibaluan niya ginakabalakan man nga madalahi ka mga pungsod nga yara sa palibot sang Gulf Coast. Madumduman nga sa sobray sa kasimanang nga pagbinuanay sa missile sang Iran kag Israel. Pila ka mga sibilyan na ang nagkalamatay. Naman sa Balita International, sa iluhan na nato ng aton siring Balita Negosyo. Balitang Negosyo. Sa mga motorista, lauman. Sa mga motorista naton, lauman naman. Lauman naman ang big time oil price hike sa masunod nga semana sa tungasang nagluntad nga tensyon sa tungasang Israel kag Iran. Ginabanta nga magasaka ang presyo sang gasolina sang 2 pesos and 50 centavos tubtob sa 3 pesos sa kada litro. Samtang ang diesel naman ginabanta nga magasaka sang 4 pesos and 30 centavos tubtob sa 4 pesos and 80 centavos sa kada litro. Kag ang kerosene ginabanta nga magasaka sa 4 pesos and 25 centavos tubtob 4 pesos and 40 centavos sa kada litro. Ang nasambit nga estimate ang ginbase sang Department of Energy Oil Industry Management Bureau sa 4-day trading sang Minov Platts sang Singapore o kon MOPS. Yari naman ang aton siring foreign exchange rate update mga ka-K5.
Ang US dollar ang may baylong 57 pesos and 20 centavos. Ang euro ang may baylong 65 pesos and 92 centavos. Ang British pound ang may baylong 76 pesos and 96 centavos. Ang Indian rupee ang may baylong 66 centavos. Ang Australian dollar ang may baylong 36 pesos and 95 centavos. Ang Canadian dollar ang may baylong 41 pesos and 65 centavos. Ang Singaporean dollar ang may baylong 44 pesos and 44 centavos. Ang Swiss franc ang may baylong 69 pesos and 96 centavos. Ang Malaysian ringgit ang may baylong 13 pesos and 45 centavos. Kag ang Japanese yen naman ang may baylong 39 centavos. Samtang ang Bahraini dinar ang may baylong 152 pesos and 13 centavos. Samtang mga ka-K5, ang Bruneian dollar ang may baylong 44 pesos and 44 centavos. Ang Chinese yuan renminbi ang may baylong 7 pesos and 96 centavos. Ang Emirati dirham ang may baylong 15 pesos and 57 centavos. Ang euro naman ang may baylong 65 pesos and 92 centavos. Ang Hong Kong dollar ang may baylong 7 pesos and 28 centavos. Ang Indonesian rupiah ang may baylong nga 0.003 centavo. Ang Iranian rial ang may baylong 0.001 centavo. Ang Israeli shekel ang may baylong naman nga 16 pesos and 40 centavos. Ang Japanese yen naman mga ka-K5 ang may baylong 39 centavos. Ang Kuwaiti dinar ang may baylong 186 pesos and 89 centavos. Kag ang Libyan dinar naman ang may baylong 10 pesos and 49 centavos. Ang Omani Riyal ang may baylong 148 pesos and 57 centavos. Ang Pakistani Rupee ang may baylong 20 centavos. Ang Qatari Riyal ang may baylong 15 pesos and 71 centavos. Ang Saudi Arabian Riyal ang may baylong 15 pesos and 25 centavos. Ang Taiwan New Dollar ang may baylong 1 peso and 93 centavos. Kag ang Thai Baht naman ang may baylong 1 peso and 74 centavos. Ang balitang negosyo ang ginadulong sa inyo sa kaalawan sang Extend Food Supplement. Sa ilohan naman nato ng aton siring Balita Entertainment. Balitang Entertainment. Balitang Entertainment. Entertainment, ginkumpirma sang aktres nga si Maxine Magalona ang ila relasyon sang DJ kag videographer nga si Geoff Gonzalez. Sa Instagram post ang aktres, ginpakigbain siya ang iya bakasyon sa Bohol. Sa rin siya kay si Geoff nga iya gintuwag nga partner sa caption ang nagtambong sa yoga kag music festival. Ginpahayag ni Maxine nga ang iya pag-yoga ang nakabulig sa iya personal nga transformation kay nagduso sa iya gudya mangin person. Nahibaluan nga tatlo na katuig nga separadong aktres sa iya anay bana nga si Rob Manakil kag nagapabilin sa karon nga on good terms. Kag sa ato naman Balita Sports. Balita Sports. Kag sa ato naman balita sa patag sang hinampang, opisyal na ngayara sa listahan sang 2025 Wimbledon Championship sa London si Pinay tennis star Alex Yala. Ini na ang ikaduwang Grand Slam main draw appearance ni Yala subong nga tuig. Makita sa listahan sang Women's Tennis Association ang ngalan sang rank 77 nga si Yala nga siguradong panghampang sa pinaka-prestigiyoso nga grass court tournament sa kalibutan. Ang official draw kung sa rin mahibaluan ang makasambuan ni Yala ang pagaywaton sa Hunyo 27, tatlo ka adlaw antes ang pag-umpisa sang ikatatlong Grand Slam tournament subong nga tuig. Halin sa balitang sports, sa iluhan naman nato ng aton siri Balita Extra Special. Balita Extra Special. Patok sa karon sa China ang
King daw Beer Exchange o kung ng isa ka pinasay nga bar nga inspired sa iconic stock markets kasubong sang Wall Street kung sariin sa idalom sini nga konsepto nagabaylo-baylo o kung nagasaka panawag ang presyo sa beer. Ano man nga oras depende sa demand sang tao. Ang nasambit nga bar nahamtang sa King Dao China. Kung sariin, nagatanyag ini sa pinasay nga beer drinking experience kung sariin ang ilang nga mga customer ang mahimo makabakas ang nagkalain-lain nga brands ng beer. Nga nagabaylo-baylo ang presyo nga direkta nga maimpluwensahan sa pagbakal ng customers. Kung madumduman ang nag-order sa isa ka brands ng beer, nagataas gulpi ang presyo kag kung mahina naman ang baklanay sa isa naman ka brand, nagadubo naman ang presyo sini. Kag gulpi man nga magasaka kung madamo ang magabakal. Kag agud nga wala sang magaluntad nga market manipulation. Ang pagdubo sa presyo sa beer ang yara lamang sa 10% kada adlaw, samtang kuto 20% naman ang pagsaka sini. Kag ginareset nila ini pasi sa presyo adlaw-adlaw. Tani sa Pilipinas, kakifab kami mo man na. Nga may price decrease kag increase abi kakifab kim sa mga serbesa. O bas ba yun na lang kakifab kim kondre kita sa Australian drinks abi o damo ding or gamay lang gabakal kay ti mga lalaki pros nung inom, sa ilo ka naman diyan ay para makatipid-tipid ka. Na kung mga laban naman babae ti drinks ginainom nila, sa ilo ka naman di sa sa pula ka nga kabayo. Ate namin man nga mo na nga idea kasi depende na mga business tactics. Yes. Mga tawag na utak negosyante gid kay 5. Good morning dira kay Sir Benny Hermano. Ma'am Maricel Baluro Casiple kay 5 aron. And Ma'am Aisha Ahmad, Sir Hudlo Montana, Ma'am Ning Elumba, dira kay John Ray Baldiser, Nenita Del Prado. Kag sa iban pagid nga nagatutok diri sa aton nga pagpangalaga. Ikaw kay 5 ron may mga talamyawan ikaw. Good morning sa aton yung mga abyan yung mga security guards sa Western Institute of Technology sa may distrito sa Napas sa aton kinang Russell kag kay nang Shell sa may Frank Somolo kag sa Laundry Handra. Good morning sa inyo mga madam. Dira sa Pitas Cafe kay Inong Rodney Nolasco nagatutok sa aton. Sa mga listeners natin dira sa may distrito sa Lapos sa San Pedro Molo kag sa dira sa may San Juan Molo kag syempre sa barangay Katilingbad Molo nagatutok sa aton subong aga mga ka-K5. Good morning kay Sir Jesse James Garvillas nga nakatutok diri sa aton nga pagpangalagan. Good morning kay 5 Aron, kag K5 Kim, Kapeta upod kay Baby Jade. Mga ka-K5, magasunod na ang programa Ireklamo Mo sa K5. Nakaupod naton sa Master Control ka-K5 Lawrence Espeja Soliman. Kami naman ang inyo alagad, ang inyo newscaster subong aga. Ka-K5 Kim Montaño Caluyo. At ako naman si Ka-K5 Aro Drefoyo. Kag para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Number 1 na kita, K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at